Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
ano ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna nga las 2 sa hapon. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Ini sa gihapon ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Sabado, uy pet sa 27 na kita karono sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagplamati? Sa aton si mga suki, sa mga nakatunin na, sa aton sinigasigabong frequency and 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo, mga kabombo, no? Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa tanan nga nagapamati na karon ho sa aton siniiya nga lilisuan sa aton tagsa ka radyo 630, no? 630 kHz, 630 kHz. Nagasigabong nga 630 kHz. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton siniiya nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa, araman sa aton siniyang local website ang www.bomboradio.com/Bacolod.
Sa aton si Bombom Mobile App sa inyo si tagsa ka mga cellphone sa mga pamati na dila karon sa aton sining crystal clear nga live audio streaming. Hello and good afternoon. Syempre pa kaway-kaway sa aton si makauturan ganagalantaw dira karon sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon. May mga mensahe na kita diri nga nabaton ho sa aton sining Facebook Live. Syempre pa sa aton man sining YouTube channel no sa aton si mga kauturan dira sa nagalantaw na may ara na gani o nagapareser na pinaagi sa iya sining comment diri sa YouTube channel mga kabombo no wala labot may Facebook live kita ara makitaan sa YouTube channel now no just try to check it out now no dira sa YouTube para nga ma-enjoy ninyo ang aton si mga palatuntunan. Especially subong sa atong palatuntunan kahapon lamang pwede ka mo dira iya makalantaw sa aton siniiyang YouTube channel. And if you're in sa aton singa YouTube channel mga kabombo, ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no kung ara na ka mo dira, don't forget to like, share, subscribe and hit the bell below, no? Hit the notification bell para nga kung may ara kita sang live stream, no, may ara kita sang live program, i-notify ka mo at least may baloan ninyo, no, kag lantaw na lang kamo dayon mga kabombo. Just like diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, ara naman na notify naman kamo dira. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, di subong nga adlaw, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 27 sa bulan sa Nobyembre. Sa sining nga hapon may hara kita sa True to Life story nga igapaambit sa inyo mga kabombo, no? Isa ini siya ka Iloy. Nagapakilala lamang sa kay Mama Perla. Si Mama Perla is 47 years old sang syudad sang Cadiz. Kung kamo mayra man mga kasaysayan, pwede nyo gid ipaambit, no? May premyo man kita kung wala, may promo man kita kung wala, importante ara kamo dira, no? Makapadala sa inyo siniiyang nga mga kasaysayan agod nga makuhaan man naton sa leksyon kay inspirasyon. I-email sa aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. In small letters na ha. Kag pwede man sa aton sini nga Facebook fan page, no, ibutang ninyo dira i-private message ninyo o kung ibutang sa inbox pwede gid, no, sa aton sini iyang Facebook page sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Pwede man sa Facebook Messenger ni Miss Jazz, no. Ang akon dira nga gina-prioritize kag gina-open ko gidayon kon ang inyo sini kasaysay ni paagi ninyo sa akon sini nga FB Messenger. No, just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. Pwede man sa aton sini traditional way of sharing our life stories through writing letters, no? Pinaagi sa aton sini iyang koreo, ipadala sa koreo, pinaagi sa aton sini post office, no? Ipadala ninyo ang aton sini iyang address. I-address sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay na kita dira mga kabombo, o sige since nga we're running out of time sa masamino, bangod kay ti kadasig lang baya sang pagdalagan sang panahon. So, para makarami kita, ari-anay ho, ang aton si pambukas nga bahanon, para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Angot ini sa vows, no, sang nagaluyagay sa tion sang ila sininga kasal, sa tubangan sa mga witnesses, sa tubangan sa mga maninoy kag maninay, sa pamilya, sa mga friends, entourage, no? Na binigay sa tubangan sa Diyos. Ang inyo sini nga sagrado, sacred vows during the ceremonial or matrimonial rites, mga kabombo, no? During kung ano ka sagrado sang siniiyang
pagpakasal mga kabombo kag ilabi na gid diri ang inyo siniya nga promisa sa isa kag isa, no? That through thick and thin, in sickness and in health, no? Bisan ano pang matabo kamugid. Amo ina kasagrado sang ginbuy-an ninyo sa tion sa inyo si pagpakasal sang inyo sinipromisa sang vows, no? So ginimuan ini sa magpakaisa, very young at that. Pero ano ini nila do antidote sa mga nagakatabo karon nga nagakabugras lang, no? Ka ano nagid kahuyang nagid sang pag-asawahay sang kadamaan subong ina ang pagbinulagay, no? Ti bilang antidote ay ini magpakaisa, good-hearted nga mga magpakaisahanay ang Alvarado cousins, no, nakakompose sa isa ka matahom nga bahanon. Kag mismo gintiguluhan ini nila nga vows. And in fact, this is our grand champion of our last year's Bombo Music Festival. Yari wa ka bombo aton pamatian kag lantuon sa Facebook Live during that grand performance night. Ang abahanon vows gincompose nanday Janiel Alvarado and Dave Alvarado. Taga Zamboanga City. Ini sila mga kabombo, no? Yari ang amahanon. Vows. So, the thing that inspired us sa vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and the good side of love. Yes. So in that sense, we created vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away.
forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. I forever thank my God for having you. Wow, katahom, no? Vows, mga kabombo, Grand Champions ang Bombo Music Festival 2020. Gincompose sa magpakaisa, Janiel Alvarado and Dave Alvarado sang Zamboanga City. And it is the good side of love that is promising and enduring kind of love. Kung kamo mayra man sang abilidad sa pagkompose, pwede gi kamo ka-compose subong, no? Para nga kon magbalik na aton sini nga tuigan nga paindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs, no? Makapadala man kamo kag aton ina immortalize, no? Ang inyo si mga ambahanon diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kay diri sa aton palatuntunan niya, di pwede nga mapabati sa inyo, kay this is the lighter side of the program. No, maka-ulo-unwind kita, maka-kulukanta kita mga kabombo, no? Pinaagi sa aton siniya nga programa kahapon lamang. Lalabot sa Star FM, ang aton si counterpart sa FM band, diri sa kahapon lamang, mabatian ina. Ka of course, sa Sunday program naton, mga kabombo. I-immortalize na naton once nga madala ka mo sa top 12, kag mangin, who knows, no? Mangin winners, top winners ka mo. Adlaw-adlaw, Lunes, Tubtob, Sabado, asa sa Domingo, no mabatian na inyo si ambahanon forever and ever, samtang ari diri ang Bombo Radio Philippines, specifically ang Bombo Radio Bacolod, no? Mapabati ina sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan, amo na ang pag-immortalize ang inyo sinima ambahanon. So mag-compose ka mo subong para nga ma-arrange gid ninyo with pag-intro pa lang sang music, may impact na. Why not, no? Aber, compose na kamo. By the way, good afternoon lang, no? Una kita sa aton sininga YouTube. Sa mga wala pa dira naka-check, check it out sa aton sininga YouTube channel, ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Good afternoon dira sa kay Isabel Cantila. Hi, Miss Jazz. Good afternoon ka sa tanan na tagpalamati sa imong programa. More power to your program. Thank you so much, Isabel Cantila. No, ang aton si mensahe via YouTube channel. Siyempre pa, ara man sa aton siniyang Facebook Live. Good afternoon, Arnel Aquino Bacan Sr. Mangkot ko kung anong title gani. Vows. Arnel? Vows, no, nanamian gid siya. Bes just sa kapamati ko drama kun aga siling niya amo na siya ang nanamian ko nga soundtrack. Ate, sige. Arnel Aquino Bacan. And of course si Josephine Amoloria. Hello, good afternoon, Miss Jazz. Ginatamyaw ko dira sa may Hermelinda Homes, kay Bobby Mijares kag Dodong sa Pancha. Kay Mamang Sima, maaylang nga pagpamati. Good afternoon. Arnel Aquino Bacan Sr., Miss Jazz, kanami gid sang kantang ginakanta, mabatian ko sa drama kun aga. Yes, sana siling ko na isa sa mga soundtracks sa aton sining mga drama diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Josephine Amoloria, good afternoon. Shirley Imperado Taparan, beautiful music, beautiful singer. Good afternoon, Miss Jazz. John Robert Saldo. Good afternoon, Miss Jazz. Pakitamyaw lang. Sa kay tiya ko nga si Robilyn Saldo.
Kapangamustagid kami sa iya kasatanan nga mga taga Bacolod. Panaon nga salamat. More power sa imong program, John Robert Saldo. Kag si Sheila Diego Cabalfin, weng hapon Mes Jazz, ari kami diri sa Dos Hermanas. Via YouTube channel, Alvin Shoko. Nakita ko naman gid ikaw, Miss Jazz. Hehehe. Sa radyo talang kaabi mabatian. From Masbate. Thank you so much, Alvin Shoko. Dira sa may Masbate. Good afternoon. Salamat, gid. Don't forget to share the good news nga ang mga programa sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, ara na sa YouTube channel. By the way, sa aton sining nga reminders, no, sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa aton si Masuki, sa mga nag-enjoy sang aton siniya nga promo, isa sa 3 ka mga pinakabonggang promo sang Bombo Radio Philippines. Ang aton siniya nga promo nga ginatiguluhan 1-2 Panalo Promo 2021, mga kabombo, year 20. Sang Bombo Radio ka Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na. May cash siyahan pa. Ang nagpamangkot naman, sa nagwa ko da kag ina, naglabay ako, may nagahimo sang entries, may namangkot, no? Parte ini sa aton siniya nga produkto nga ginagamit naton bilang proof of purchase. Sa bahin sang Alfonso Brandy, kaya naman ko to sa akong lalaki. Sa Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. Ang himuon naton sa Alfonso Brandy, no, bilang proof of purchase, isa lamang ina ka bottle cap. Sa bisan ano lang nga size sang Alfonso Brandy, it's either light, platinum, zero, or solera. Sa Alfonso Brandy, sa nasiling ko na, no, may nagpamangkot, so i-share ko na lamang sa inyo, isa ka bottle cap sang bisan ano lang nga size sang Alfonso Brandy sa light, platinum, zero, or solera. Isa na ka-entry. So kinahanglan maghimo ka mo entry, i-seal ninyo dayon para hindi mag-awas ang bottle cap, no, ang taklob sa Alfonso Brandy. Kung ano man dara ang inyo siniya nga gamiton nga proof of purchase para hindi mag-awas, para hindi ma-forfeit ba, hindi ma-disqualify ang inyo siniya nga entry, nagabutan na, pero unfortunately, bangod kay bukas, no, nagawangwang, wala na ang proof of purchase, kanugon, no? Forfeited ang imo sirkuntani nga pagdaog. So kinahanglan i-seal gid, no, i-sirhan gid sang maayo para hindi mag-awas ang ginlakip naton sa sulod nga proof of purchase. It's either Alfonso Brandy ina, or Silver Swan Sukang Puti, Sarap Asim, or Silver Swan Wow Sarap All-in-One Seasoning, Siguradong Wow, ukon Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ukon Orocan, maayos ang buhay mo. Ukon our Floreti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Ukon ang gamiton mo nga proof of purchase Panyawan. Said Panyawan, basta Panyawan, manunggal. Ano pang inyo ginahulat, no? Padala na kamo sa madamo nga entries. Ari na kita karon sa aton siniyang 4th week. Manog 5th week na kita sa aton sining daily draws from Monday to Friday, no? Ara na kita sa ikalima naton nga pagpanglawag sa maabot nga Monday sa aton sining mga winners every day sa aton sining daily draws, no? So padala kamo sa inyo sining mga entries para sa aton sining week number 6 kag subong man sa aton sining remaining week number 7. Kay sa maabot dali na lang gid, no, ang Christmas. How many days to go before Christmas? December 25 is fast approaching, mga kabombo. Ti amon na siyang aton sining grand draw. Basi kamo dira malawagan ang inyo sining ngalan bilang milyonaryo. May ara kita himuon nga ikas 34 nga milyonaryo sa listahan sang Bombo Radio Philippines
Millionaires Club. How about that, no? So the more entries you send, the more chances of becoming a millionaire, no? And the more chances of winning every day before sa aton si grand draw. 1 million pesos ang aton si grand prize this coming December 25 sa grand draw. May ara pa kita 4 kapag dag-on sang 50,000 ka pesos isa man diri sa Visayas area. Kag of course may ara pagikita iya sang garantisado nga may magadaog diri sa aton sang 3 ka mga guaranteed prize sa aton sini nga mga key areas sa 24 key areas kalakip na diri sa syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. And these three winners will be receiving 15,000 pesos na cash for the first prize, 10,000 pesos na cash for the second prize, and 5,000 pesos na cash for the third prize. Ano pa dirang inyo siniginahulat? Problema naton subong financial, no? So papisan-pisan ini para nga may chance kita nga magdaog this coming December 25 mga kabombo sa aton sa Christmas Day base diri sa aton magahalin ang isa ka milyonaryo nga himuon naton. 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio ka Star FM. Araw-araw balde-bading papremyo na may cash siyahan pa. Gincoin naton ang English term nga cash and then Tagalog term nga kasiyahan. So upod naton equivalent to cash siyahan. When you receive cash prizes with goods, mga kabombo, you feel happy. You feel masaya. So ayuda pa more every day, damo pa kita, no? Damo pang adlaw para nga magdalalaog kamo sa aton sini nga daily draws before sa aton sini grand draw this coming December 25. Okay na kita dira? O, sige Sa aton sini iya nga mga nagpadala diri sa mensahe, Zoraida Binieves Faliorina. Good afternoon, Miss Jess. Watching you live from Mabalacat, Pampanga. Subong man si Candelaria Empalmado. Good PM, Bombo. Avid fan mo gid ako, nakita tanagidman ka. Si Candelaria Empalmado. Thank you so much, Candelaria. Nagalantaw dira sa Facebook Live. This time diri naman kita iya sa YouTube channel, no? This time diri kita sa Facebook Live sa mga nagpadala, Arnel Aquino Bacan Sr. Okay, natapos na ni kag sumuman sa kay Ivan Cerveza is also watching, and Joyce Cerveza and Tatay Eddie and the whole Cerveza family dira sa may Bagroy, Bagos City. Good afternoon. Stay safe, Miss Jazz. Thank you so much, Ivan. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Magabuya kita na sa pila ka mga panomdom. Sa aton sini pagbalik, aton na pagabasahon ang kasaysayan sa aton sini nga letter sender. E nagapakilala lamang sa kay Mama Perla, 47 years old, sang Cadiz. Pagkatapos, gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginakinahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani, likawan nga mabasa sa ulan, agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas at takna ang alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatutunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, good afternoon sa kay Ma'am Ana Sinoro, ang aton singa suki kag si Shirley Marie de los Reyes Alegre. Basa ko ha. Backward ko nga basa sa imo siniya nga ngalan nga ginsuli. May hapon, Miss Jazz mga taga-barangay Baliwagan. Shirley Marie de los Reyes Alegre. Good afternoon sa imo. Subuma si Princess Hagunos Alfornon. May hapon, Miss Jazz, sa mga taga-Mulukabuk, Sagay City. Kapamati kami diri. One time, no, ginhimuan na feature sang Bombo Radyo Bacolod, no? Ako to naghimo parte sa Mulukabuk. Baw katahom gali sang inyo sinadira nga lugar, no? Kamusta lang kamo dira, no? Sa mga taga Mulukabuk dira sa may Sagay City, Negros Occidental. Without much ado, ari aneng aton siniiya nga kahapon lamang today in history. We have two no nga tinipik sa maragta sa aton sinipungsod Pilipinas and at the same time bugos nga kalibutan. Una kita sa Philippine history. Wala labot sang August 21 nga ginadumdum ang yan siniiya nga death anniversary. Dumduman ninyo nga today, November 26 or November 27 rather, mga kabombo. Subong nga adlaw is the birth anniversary ni former Senator Ninoy Aquino. Sa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo, hindi gina malipatan, no? Ang yasin nga kaadlawan, November 27 of 1932, 89 years ago, sang ang kilala nga newspaper man, opposition leader, kag Filipino Senator Benigno Simeon Aquino Jr. Ukon mas famous sa hayo nga si Ninoy, nabunag siya. 89 years ago, nabunag siya sa may Concepcion sa Tarlac. Talakenyo ining si the late Senator Ninoy Aquino, no? Nabunag siya sa isa ka manggaranon nga pamilya, mga hasyenderos, no? Si Ninoy Aquino amo ang nagtukod sa mga nag-oponer, no? Siya ni ang nag-leader sang opposition sa tong pamalakat sang panggobyerno ni Ferdinand Edwin Marcos, ni President Marcos, ukon opposition leadership that was Ninoy. Kaupod sa Jerry Rojas, Jovito Salonga, among others. Bangod sang paghingabot sa mabakod kag maalam nga political figure sadto nga si Ninoy Aquino. Well, history is very clear, no? Nakahibalo na kita sina. Ini siya ang ginhilabtan, no? Bangod sang paghingabot sa mabakod kag maalam nga political figure sadto nga si Ninoy. Ini siya ang ginhilabtan
ginplanuhan, ginasasinar, tubtob nga napatay sa tong August 21 of 1983 sa Manila International Airport. Nga mo nagkaroon giningadlan, sunod siya siningalan, Ninoy Aquino International Airport. Ito na iya. Kagbangod sa iya sinikamatayon, mga kabombo, nagsindi ini sa paghiwat sa mga pumuluyo sa EDSA People Power Revolution, no? Ang bloodless revolt dito sa EDSA. Kanagbutang sa iya sininga balo na si Tita Cory sa pagkapresidente sang pungsod. The late icon na si Tita Cory. Susubungad lang mga kabombo ginadumdum. Ninoy Aquino could have been 89 years old today, no? Sa iya sining 89th birth anniversary, sang ginbansagan, Wonder Boy, sang Philippine politics, and modern hero, Ninoy Aquino Jr. Hindi naton malimtan ang iyang siniiya nga dinalan that the Filipino is worth dying for. Mo ginay nagkawas sa bibig ni the late Senator Ninoy Aquino Jr. Tuod no ang iyang sining itsura sang hubinon pa si Ninoy, daw bata gid ni Chris, no? Ang iyang sinikabanghuran nga bata nga si Chris Aquino, the talk show host and actress Miss Chris Aquino. Ang iyang sining kamanghuran nga bata nga si Bimbe, daw si Ninoy gali sang sang bataon pa si Ninoy, daw si Bimbe gid ang iyang sining nga itsura. Hawig gid sila nga duwa, mga kabombo. Isubong, I'm sure, ang pamilya, no? Ang pamilya Aquino, mayara sila sang espesyal man nga pagdumdum sang ila siniiya nga patriarka, no? The patriarch sang Aquino family, the late Senator Ninoy Aquino. Okay, balik kita, no? Medyo nautod kita sa aton sa Facebook Live, pero ara na kita. Balik na kita, mga kabombo, diri sa aton siniyang Facebook Live. Kag subong man sa aton sa YouTube channel, mga kabombo. Good afternoon sa liwat, no? Sa mga nagapanumbalik dira o sa mga nagalantaw sa aton siniyang Facebook Live kag YouTube channel, and of course nagapamati sa aton siniyang live audio streaming sa aton siniyang 630 kHz, no? Sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. So sa nasiling na naton today is the family Aquino and the followers, no, ni Ninoy Aquino celebrating his 89th birth anniversary. Kung buhi pa siya, 89 anyos na siya kuntani, mga kabombo, no? Pagkatapos sa aton si Philippine history, kadto naman kita mga kabombo sa aton sining world history. Kadto kita sa kalibutan sang world or sang world literature, no? Sa literature, I'm sure inyo gid kilala ining famous nga English poet, English playwright kag English actor na si William Shakespeare. Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo, Nobyembre 27 sa tong tuig 1900 or 1582, mga 439
katuig na ang nakaligad. Sang ang kilala o kung sikat sa bugos nga kalibutan, may ara November 26, may ara man November 27, no? Nagasiling, no? Pero amo ining mga inadlaw na ang kilala o kung sikat sa bugos sa kalibutan nga manunulat, no? Ang English poet, playwright, kag actor nga si William Shakespeare. Hands up, sino ang may madumduman nga sinulatan ni William Shakespeare? Aber, bawd may nabatian gid ko. Sige. Amo ini nga adlaw, no, 439 years ago, perti nagikadugay. Amo ini nga adlaw, no, kung sa diin nagpakasal sa isa ka matahom nga babayi si William Shakespeare. Nga ining babayi nga ni, taga Shottery sa Warwickshire sa England, dito sa United Kingdom. Ang yan siniging pakaslan nga babayi, amo ining si Anne Hathaway. Hindi niyang bag-o nga aktres pero may lighter side kita dira nga i-singit dugay-dugay, no? Nagpakasal si William Shakespeare sa sining matahom nga babayi nga si Anne Hathaway. Sa amo nga panahon, si Anne Hathaway, mga kabombo, ang nagapaidaron na iya, ang babayi, nagapaidaron na iya sang 26 anyos. Kag nagabusong na sang ila una nga bata ni William Shakespeare sa ini sila ang gingkasal. Si William Shakespeare, yung mga kabombo, sa nagpakasal sila ni Anne Hathaway, nagapag-idaron pa lamang siya sang 18 anyos, no? He was only 18 while ang yasin ni iya nga nangin asawa, no? Ang gipakaslan niya, 26 years old na. Kag suno sa pila ka mga historians, may nagasiling nga ti isa ini ka shotgun wedding, anatabo sa duha bangod ti nagamabdos na ang babayi mo, no? Sang sila ang ginkasal. Inaya hamulo hambal sa iban, no? Apang ini ang nangin amo na espekulasyon gid lamang. Si Anne Hathaway isa man sadto ka maayo kag gwapa nga babayi, no? Sanday William Shakespeare kag Anne Hathaway, Shakespeare na, means si Shakespeare, ang nag-angkon sang tatlo tanan ka mga kabataan. Duha ka mga babayi, kag isa ka lalaki. Ara makita naton sa Facebook Live, no? Ang kamagulangan nga si Susanna Shakespeare Hall, nakapamana ini ang ila sa eldest daughter nga si Mrs. Hall na sang ulihi, nagtaliwan sa tong 1649. Kag nasundan ini sang kapid, may bata nga kapid si William Shakespeare kag si Anne Hathaway, no? Ang kapid nga sanday Judith Shakespeare nga sang uli nakapamana kang nangin Mrs. Queenie. Nagtaliwan si Judith sa tong 1662. Kag ang kapid sini nga lalaki si Hamneth Shakespeare nga nagtaliwan sa tong 1596 sa huben gid lamang nga edad nga 11 anyos bungod sadto ginhambal nga uso ang bubonic plague, mga kabombo. Rason man nga ang mga kabataan kuno sadto mga kaedad sang bata nga lalaki, the only son of Shakespeare, nga si Hamneth, wala nagalabot sa pulo o nagalabot lamang sa 10 anyos ang pangidaron kay nagakaigo sila sang bubonic plague. Unfortunately, isa na diri ang bata ni William Shakespeare. Ginakabig nga isa ka maayo nga homemaker ining si Anne Hathaway kag responsable nga plain housewife ni Shakespeare. Sanday Shakespeare kag Hathaway ang nag-upod bilang mag-asawa. Humalin sa tong 1582, tubtob sa pagtaliwan ni William Shakespeare sa tong April 23 of 1616 sa edad nga 52 anyos. Wala sang konkreto kung ano gid ang nangin rason sa kamatayon ni William Shakespeare. Apang sunod sa history, nga antes pa man sang iya sini birthday, nag-ininom ini siya upod sa iya sining mga abyan, mga writers man no? Kagrabe gid ang iya sini nga pagkahubog, damo gid ang iya sini nga nainom nga mga alak nga nangintunaan sa iya sini nga paghilanat sa masunod nga mainadlaw kag sa uli nangintunaan sa iya sini kuno nga kamatayon, no? No concrete evidence pero amo ining nagagwa sa maragtas sa kabuhi sa matudtod nga kasaysayan ni William Shakespeare. Samtang iya asawa nga si Anne Hathaway ang nagtaliwan 7 ka tuig na kaligad pagkatapos sa nagtaliwan si William, no, sa tong 1623
Sa edad naman iya nga 67 years old. Bangod man sa iya sini nga pagkatigulang, 67 sa tigulang na gid, no? Sunday William and Anne Shakespeare ginlubong tuparay. No? Makita naton sa Facebook Live. Tuparay sila sa Holy Trinity Church sa Stratford, Warwickshire, dito sa may England. No? Kung may kwarta, takadto, tatulan tawon ta ang lulubngan. Sining famous nga mag-asawa, Shakespeare couple. No? Si William Shakespeare naging famous sa iya literary works sukon sinulatan kaangay sang Hamlet, Macbeth, Othello, King Lear, and the most famous of all, ang Romeo and Juliet. Samtang sa lighter side, ari ng lighter side ko, kundi si Bimbito daw si Lolo niya gigali, no? Lolo niya ni Noy. Ari naman no, sa lighter side of the program naton, sa sininga Today in History, nagkaibalo-bala kamo nga ang ka-namesake sang asawa ni William Shakespeare, nga si Anne Hathaway, nga isa karon iya ka Academy Awardee Hollywood actress, nga si Anne Hathaway man, no? Si Anne, ang tutuod nga ngalan sa actress subong niya ni Anne, nga si Anne Hathaway, ang kompleto niya nga ngalan, Anne Jacqueline Hathaway. Ukon si Anne Hathaway man. Si sini nga famous film nga Princess Diaries. Si Anne Hathaway, abi ninyo mga kabombo, ara sa Facebook Live nato, no? Nakapamana kay Adam Schulman, nga isa man ka American actor and producer, no? Abi ninyo, kita naton sa Facebook Live, ang ilas yung pictures, daw pareho gid ang itsura kay William Shakespeare sa nangin bana sang karon man nga ka-namesake ni Anne Hathaway nga asawa ni William Shakespeare nga actress subong ang bana niya do si William Shakespeare man, mga kabombo, no? Ara sa aton si Facebook Live maginapakita kita dira nga mga photos sa actress nga si Anne Hathaway kag ang iya bana nga si Adam Schulman nga daw kaangay gid kay William Shakespeare ang iya siniiya nga itsura, no? Si Anne daw may mga anggulo man kung kaisa nga daw kaanggid-gid sa wife ni William Shakespeare, aya sinito kaya nga si Anne Hathaway, no? Siling sa iban sila kuno subong ang nag-reincarnate. Ang mag-aswa Shakespeare nag-reincarnate sa kay Anne Hathaway, the actress, and the actor, Hollywood actor also nga si Adam Schulman, mga kabombo, no? Ara da, no, sa aton si Facebook Live ang ila sini nga itsura sa mag-asawa, no, si Anne Hathaway, kaya sini nga bana nga si Adam Schulman. Si Adam Schulman gid mga kabombo daw in itsura niya, di ba, no? Daw si William Shakespeare gid. Mga kabombo, ti nalabutan na naton dira, ara, no? Makita naton nga ang itsura sang bana ni Anne Hathaway nga actress daw si William Shakespeare man nga sini nga wife ka-namesake, no, nga si Anne Hathaway man dito sa Pungsod, England, mga kabombo. Grabe, no? Grabing aton siniya nga research, mga kabombo. Lantawan nyo, ang ila sini nga daw ga droopy ang mata, ang ila sini nga ilong, ang ila sini nga baba, ang ila siniya nga burangos man, do amo-amo gid, mga kabombo, no? Di siling nila gani nag-reincarnate ang mag-aswa Shakespeare sa sining mag-asawa man sa Hollywood, mga kabombo. Philippine Standard Time, 57 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Sa nasiling na naton ang mga sinulatan ni Shakespeare, amo na siyang Hamlet, ang Macbeth, ang Othello, ang iban pagid ang Lear or King Lear, kag syempre ang pinaka-famous nga amo ang Romeo and Juliet. Si Girlie Sumugat, yes, they are incarnate. Wow, grabe, naghuo man si Girlie Sumugat, ho. Watching from Phase 3, Panokoy, good afternoon, Miss Jazz. Arlene Villarde Roscom. Arlene, my kumare, good afternoon. Give my regards to my ihado, si Christian and the kids. And of course, sa imo sining husband. Thank you so much, Arlene Villarde Roscom. Si Mami Annelie, good afternoon. Si Cynthia Haresco DLC,
Wow, Miss Jazz. O, sige. Si Sir Romo Pasaporte. Good afternoon sa imo, Sir Romo. Marcelino Bonayo, good afternoon. Watching from Miami, Florida. Thank you so much, Marcelino Bonayog. Si Ams Montecalvo, good afternoon. Teresita Gray Cariaga, birthday subong ni Ninoy in heaven. Happy birthday to Ninoy in heaven, Miss Jazz. O, sige. Rogelio Sidonio Poblador. And of course, sa ibang paginaton nga nagapareser diri sa aton sa Facebook Live and of course sa aton sini nga YouTube channel. Yari na without much ado sa aton sini iyang pinaka naton nga ginahatag diri ang inyong sini nga mga kasaysayan, no? Ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Mama Perla. Si Mama Perla is 47 years old sang Cadiz. Ayan sini kasaysay nagasiling, iyagin suguran, Dear Miss Jazz, maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kasama paborito ko nga mga taga-Bombo, agsubuman sa imo nga mga tagpalamati. Una sa tanan, Miss Jazz, naga-entra man baya ako subong sa inyo singa promo nga 1-2 panalo kay kon majakpatan mangin milyonaryo man ako kag amon na siguro, Miss Jazz, ang sabat sa amon problema nga dulot sang ginatawag kapigaduhon. Miss Jazz, may bana ako kag 4 ka mga kabataan. Ang bana ko sadto isa ka OFW pero sang ulihi nagpauli na lamang diri sa Pilipinas kay nagbalatian siya. Amo nang rason ko nga ang amon eldest nga bata nga babayi ang nakagraduate pa sa iya sini nga kurso kay ti able pa to ang iya sini nga papa. Pero ang malain lang kay temprano pa nga nalulong sa gugma. Hindi sa kun ano man kundi nalulong sa gugma ang amon sini nga bata nga babayeng kamagulangan. Kasang uli, Miss Jazz, nagbusong ini kay nakaangkon kami sang bana ko sang apo sa temprano. O galing bangod kay dungol man na yan sini nga nobyo, Miss Jazz, wala kami nagpasugot nga makasal sila. Sa ulihi, nagbulagay sila, kag ang lalaki, wala na balik-balik sa balay. Hasta ang ila bata, Miss Jazz, pabayaan niya. Hasta subong. Di kami naman sa akon sini nga bana, kami naman, Miss Jazz, ang nagsapupo Nadugangan ang amon sini nga palakanon. Maalam ining amon bata nga babae, Miss Jazz, kay hindi man sa pagpabugal, nakasunod ini siya sa akon bana nga mestizo. Guwapa gid ang amon anak. Rason man nga madamo ang nagalagas-lagas sa iya, nga mga nagapangaluyag sa iya since high school, agsang naghamtong na gid siya sa iya pagkadalaga. Pero ambot, Miss Jazz, ko nga nagtupa lang siya sa tuman kadungol nga nobyo nga amo ang iya sini nga first boyfriend kag amo ang nagpabusong sa iya. Amo ang amay sa amo sini nga apo. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, isa sa mga ginabasol ko kun nga daw nagarebelde ang amon bata, ang amo sini eldest daughter. Amo ang iya sini iya nga amay. Ang bana ko, Miss Jazz, puwerte gidya ka strikto. Hasta subong. Sa karon, Miss Jazz, nagilibio ng akon bata nga babayi samtang nagasugid sa iya problema karon parte sa nagapangaluyag sa iya. Balaan mo, Miss Jazz, may duha karon nga nagapangaluyag sa akon bata. Ang isa amogid ang naluyagan sang bata ko, pero ang isa naluyagan ni papa niya nga amo ang sabton suno sa akon bana, amo ni ang sabton mo day kag amo ini ang pamanahon mo sa ulihi kay makasalbar ini sa imo. Kay may sarang, Miss Jazz, ang isa ka manug pangaluyag sang akon bata. Di ang bata ko, Miss Jazz, abi mo, bangod sang kastrikto sang bana ko, nagahibi ang bata ko sa akon nga nagapanugid, nga hindi siya sa isa niya ka manug pangaluyag, nga manggaranon, nga amo ang gusto sang papa niya, sang bana ko. Kay ang iya siniya naluyagan, Miss Jazz, ining mabuot, responsable man, pero pigado, kaangay manamon.
Pero in fairness, Miss Jasa, ako yaway, kuya sang may pinilian kung sino ang naluyagan sang bata ko, ti amo na iya eh. Ining pigado, Miss Jas, nga manug pangaluyag sang bata ko, nga amogid ang naluyagan sang bata ko, may trabaho man ini in fairness sa iya. Kang makitaan ko, Miss Jas, nga mapisan man. Amula na ugaling kay ti meager income ang ginabaton nga sweldo kada bulan. Iginhambalan ko gani ang bata ko nga gusto lang ni papa mo nga matupa ka sa maayo nga sitwasyon kag may magatipan sa imo, hindi ka mo magutman. Pero siling sang bata ko, wala ko yan naluyag sa iya. Miss Jess, mo ini karon ang akong problema. Nagkabay pa nga, malo istoryahan mo man, ka makapangayo ako sang laygay. Kay bisan ako daw, hindi ako iya magkasupak sa bana ko, kay ang bana ko, Miss Jess, grabe ginaya mo. Stricto, kag boss ginaya sa amon siniiya nga pamilya. Palihog atagi ako sang laygay ang tagpadala si Mama Perla, 47 years old, sang Cadiz. Mama Perla, salamat gid sa imo siniiyang nga matahuman nga kasaysayan, no? Kung kaisa kita nga maginikanan, although nga ang aton siniiya nga papel importante gid sa tanan. Labi na gid kung ara pang aton mga kabataan sa aton sini nga poder, sa aton sini nga luyo, may say gid kita para sa kayuhan sa aton sini mga kabataan, no? Kita nga mga kabataan man niya, kung ara kita sa mga ginikanan ta, we should follow, we should respect them, we should love them, kay ang ila sini concern sa aton para lang gid sa aton sini kaayuhan. Pero kung kaisa sobra, kaangay sini sa kay sir, no, sa imo sining husband, Mama Perla, iti daw siya nagapili. Although, nga practicality wise, ang bana mo, ti practical man lang. Hindi man siya gusto nga ti mag-uriod sa kapigaduhon man kaangay subong sa inyong sitwasyon. Ang gusto man lang sa bana mo nga ti, amo na practical lang nga ti ang pilion sang bata nyo. May sarang, may kwarta nga maano sila no, mapadako ang ilang sini future children, no, mahatagan sang edukasyon. Although nga okay man yung iban, okay man lang, no, kaya iban may ara man nga apisang hindi siya luyag, pero practicality wise ginpili niya ang maayo-ayo kag sa ulihi na develop man lang, okay man lang na iya kung ma-develop kag nagluyagay man lang sa ulihi, no. Pero susubong niya ti unfair gina sa inyo sini nga bata, no. Ang dapat diya magdesisyon, hindi kita nga magginikanan. Although nga, guidance man lang ni aton, no? May punto man si sir, ang imo sing husband. Gusto niya man lang yan nga hindi magutman ang bata mo. Pero, ang pinaka-importante diri, kung sinuya na luyagan sang imo sini nga bata. Kag in fairness, no, sa imo sa iya sini nga naluyagan nga imol or pigado, may trabaho man, kasi pa sa imo mapisan man, no? Pero kabay pa, nga maistorya mong imo siya bana, kag amo na mapa-intende siya nga ang last decision ara sa inyo sini nga bata. Kag amo na, ang pinaka-foundation dapat kung magpakasal kita, no? Although nga ipahigad naton ang pagka-practical naton, no, dapat gidya ang aton siniihang ginabatsyag, no? Kundi intayan na luyag kung sino naluyagan sang bata nyo, ti dapat inyo man ina nga respetuhon. Although nga i-remind nyo man nga kabay pa, antes ka mo magpamana or mag-settle down, no? Handa ka mo anay para hindi ka mo magutman, no? Save ka mo anay, di ka may trabaho man ang ining naluyagan sang bata mo nga suitor niya, may trabaho man kag mapisan man, ti hatagan chance, no? Kabay pa nga ma-settle ninyo ini, kag maistorya mo ang bana mo, no? Sa maayon lang nga pagpa-intende sa iya nga hindi ta niya mapilit sa aton bata. Kung sino ang naluyagan niya, amo dapat ang aton sini nga respetuhon. Hindi kita mag-impose nga magginikanan sa gusto naton sa aton mga kabataan nga hindi nila gusto, no? Although nga mga ginikanan may say gid, may poder gid, pero sa kaangay sini sa sini nga aspeto dapat ang imo sini nga bata, ang inyo bata amo ang magadesisyon diri. Salamat gid, don't forget to pray also, Mama Perla, no?
Kung kamo mayroon man sa mga kasaysayan kaangay sini pwede nyo gid ipadala email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Antes kita mag-say bye-bye, ari anay ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Philippians chapter 4 verses 19. Dra nagasiling sa Ingles nga pulong o ang aton si antidote sa ginatuwag bala nga kapigaduhon, no? Pangamuyo kita magmangin mapisan ng kita kag magpangamuyo sa guidance ng Dios for hindi nagi kita pagpabayan. He will meet our needs, no? Dra mismo sa Philippians 4:19, and my God and your God and our God will meet all our needs according to the riches of His glory in Christ Jesus, no? God will meet all our needs, both spiritually and materially. Amo na diri ang ginasiling mga kabombo, no? Because He is our God. It is God who strengthens us. It is God who provides everything. And it is His will always follow, no? For His will is perfect. Kung ang iya sini nga will ya amo ang aton sini nga updon kag sundon, no? May ano na iya, may backup na iya nga magmangin okay, He will provide para lang gid ang will niya matabo sa aton kabuhi. Bisan ang aton sini nga material needs, no? He will provide, no? Spiritually and materially. And my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Philippians 4:19. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na ini ang inyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!